ta subong is gusto namon i-share ang mga rason sa mga students nga ang hindi sila ka-attend sa ila online class. Ma'am Piets? 1. Ma'am, hindi ko akatan klase kay hina ang ako ng internet connectivity. Number 2, ma'am, hindi ko na makasulod sa klase kay may emergency kuya ma'am. Number 3. Ma'am, hindi ko ka-attend sa klase, ma'am, kay may laktan kami ni mama. Number 4, ma'am, hindi ko makasulod sa klase, manglimpyo ko dala isang balay. Number 5. Ma'am, hindi ko ka-attend sa klase, ma'am, kay mabalik ako sa school, mabayad tuition, or makuha books. Number 6, ma'am, di ko makasulod klase, wala ko load. 9. Mga rason sa mga pinalangga ka students. Abi students, pag-comment sa comment section kung ano pagid ang mga expert nga rason. Pero I know ang iban dira valid pero may ara man niya nga palusot na lang gid. So hindi pagkalipatan ha, subscribe, i-like kag i-press ang notification bell para nga pero minyo masundan ang kuan ni ma'am, ang vlog ni ma'am. Abi pag-subscribe Bye. Bye.